O kapuso aga palinya buwas. Bacol City LGU magasugod na sa pagpanagtag sang tagduha ka kilo nga bugas. Buwas sa mga residente kasunod sang deklarasyon sang state of calamity. Yaring balita ngaton gintutukan. Bangod wala na sang espasyo sa Bacol City College, diretso ang 9,000 ka masakos ang bugas sa gym sa Bacol City National High School. Agud mahingagaw nga matapos sa masobra 344,000 ka butos sang tagduha kilos ang bugas. Ini ang ayuda sa Bacol LGU sa tanan nga residente. Naapektuhan man o kung wala sa malapnagon nga bahasang tinalikdan niya simana. Ang panigurado sa LGU ang 14,000 ka sako ang nagikan sa nagkalain-lain nga suppliers sa rehiyon kag hindi nagikan sa stocks sa NFA. Yes, this is commercial rice para nga maganahan man ang aton nga pumuluyo man sa ila pagtigang sa ila nga bugas. Kay in fact ang iban gani naghambal man nga niya isa lang na da makuha sa amon da iya. Daso ihatag man lang na namon sa amon mga kaingod nga nagakinanglan pagit. Ang pinutos nga bugas ang diretso sa 47 nga bulutuan sa syudad kung sa ding nahamtang ang 938 nga cluster precincts ng COMELEC sa tinalikdan nga eleksyon. Ang numero sa benepisyaryo ang base sa master list ng COMELEC. Kung wala sa lista, pwede sa gihapon makabaton basta may ID lang nga makapamatuod nga residente sa syudad. Mag-aumpisa ang pagpanagtag alas 8 sang aga tubtob alas 3 sang hapon. Nagdepensa naman ang LGU sa mga nagpakamalaot nga kulang ang 2 kilo nga bugas. Isa ka butante, isa ka putos, maglima ka mo karon di pulo, kwan man ay pulo mang kilo. Bisan 2 ka kilo, at least may ara. O kung sa pila ka mo ka pamilya, kung damo ka mo, ti damo na magpulo ka mo 20 kilos, okay na yes sir. Ang pondong ginbakal sa bugas ang gikan sa 40 million pesos calamity funds ng LGU. Ginahitso naman ang ayuda nga just 15,000 pesos para sa mga residente nga nagubaan sang balay. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prieto. 1 Western Visayas.